Mga kapuso, 34 ka police personnel nga wala nagpaidalom sa mandatory drug test kahapon sa Iloilo City Police Office. Ginpangayuan sang paathag. Si John Sala nakatutok. Ginpatawag kagid pangayuan sang patag ni Iloilo City Police Office Director Colonel Wilbert Padilla ang 34 ka mga police personnel nga assigned sa mga police station sa Iloilo City nga wala nagpa-drug test. 299 ang nakaschedule ang magpaidalom sa mandatory drug test, apang 265 lang ang natigayon. Ginatagad man sang tubtob kahapon lang adlaw ang mga ini agud magpaatag. An administrative case will be sanctioned sa mag-alibay lang. Makita natin na hindi reasonable yung binibigay nila na reason. Lakip sa mga rason suno kay Padilla ang makonsiderar sang ICPO ang pag-attend sa hearing sang kaso kag medical condition o kon emergency. Isa sa mga nagpaidalom sa drug test ang spokesperson sang ICPO nga si Major Sheila May Sangrines. Suno sa iya importante ang magpaidalom sa drug test nga kabahin sang internal cleansing efforts ang PNP. Para masiguro nga ti wala gid sa may nagagamit sa aton hanay. Amo ni ang gina-expectar ta sa community, sa mga pumuluyo, kag kita mismo nga nagapatuman kag naga-expectar sina sa mga pumuluyo or sa komunidad, dapat magapanguna man nga wala gid kita sa kung ano pa man nga kaangtanan sa illegal na droga. Suno kay Padilla makabig nga makaduluda kung hindi magpaidalom sa drug test ang isa ka police personnel, ilabi na kung wala ini sang balido nga rason. So it will give a negative impression kung ikaw mismo magre-refuse ka so pag-undergo ng drug test, yung isang police na mag-refuse, no valid reason. Basta sabihin lang niya na ayoko. Upo at kay Hansi Sherto, John Sala. 1 Western Visayas.